Liwat, welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Liwat naman nga magapasundaya gining inyo palatuntunan sa pagdulong na sa mga nagapangunang nga mga informasyon. Pila ka mga balita nga aton nasagap sa palibot-libot sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Base dugay-dugay kung makatsansa kita may mga update man sa aton base mga makasunod sa aton diri si kakampi Roger Ledesma. Pero lang taon takaron kay daw loaded gid kayo ang aton sini nga palatuntunan. Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad ginadulong na sa inyo ni Councilor Gab Villasin. Si Councilor Gab Villasin lamharon nga public official, konsehal sa siyudad Santa Lisay. O tinagagata ang utok, gagata ang abilidad. Permi lang nimo makita sa mga sityos kagabaranggayan dira sa siyudad Santa Lisay. Kung may makita kamo dira nga permi nagalusot sa inyo sini nga mga barangay, amo na ina si Councilor Gab Villasin. Gusto ko ni sa iya Vice Mayor sa 2025, no? Pero tapuson lagi anay ko nung iya sini nga pagkakonsehal kay daw hindi pa siya iyawan. Sa sining aton nga pagpangalagad, magtalakay kita sa ining tatlo ka mga persona, no? Tatlo ka mga persona nga file sang protest sa Commission on Election, no? Sa siyudad sa Bacolod, angot sa pag-question sang residency o kung ang pagpuyo sa siyudad sa Bacolod ni former Congressman Albi Benitez. Gin-question nila ini sang tatlo ka mga complainant, tatlo ka mga complainant. Dahil lang, kaya ari ang module, siling nila kuno module, aring damol-damol nga mga papilis, Ano abi kay kung nagatalakay kamo sang iban nga mga issues na why kamo nagatanaw sang mga dokumento o ang mga nag-file sang kaso ginawayatan nato ng annex ini damo-damo nga mga annexes, affidavit ni Mildred Tabusaris kag subuman ni Kiriko Quirino. Din pa, isa pa, tatlo ni sila ang nag-file sang complaint sa Commission on Election. Tisuno sa Commission on Election, nasaad sa Omnibus Election Code, no? Nasaad sa Omnibus Election Code, angot sa mga nag-aambisyon nga papili bilang opisyal sa syudad, no? Especially sa syudad sa Bacolod, ining pagranda diri sa syudad sa Bacolod ni former Congressman Albi Benitez, no? Tinaga walda ka nagalit dis Bacolod, gasugid kang may balay ka sa Mountain View Subdivision, sa barangay Mandalagan, way kadagaling star. So diri pa lang daan, incompetent ka na, nagabinutig ka na sa pumuluyo nga dra kaga star. Kung ako yung mag-testify kay former Congressman Albi Benitez, kung ako pahambalon, kung magsiling ka guro nga dra kagatulog sa may art district sa Mandalagan, matestify pa ko, no? Kating art district dumduman na sa una mo inadrang nightlife sa Mandalagan. Tiara dira ang iya sining e-game sang una, ang iya panahuran. Tipirmi mo na sa makita sa may art district, ara da sang una nagaparada ang mga salakyan, no? Mga luxury nga mga salakyan nga pahamtang dira sa e-games nga lugar
nga panahuran ni former Congressman Albi Benitez kung magsiling kaguro da kagatulog siguro former Congressman Albi Benitez mapati pa ko. Kaya ko yung mismo makahambal nga nakita takda. Suno sa panalawsaw naton dira sa una, panaga nightlife man kita sa una nung ginom-inom man tada. Kadamo da sang una sang mga nagasunod nga pirti ya kapin pakon Friday night kag Sabado night, puwerteng tao da sang una sa Art District. Ti makita mo da ang salakyan ni Congressman Albi Benitez, mga tao dira nga naga sunod-sunod sa iya, mga politiko, no? Arada. O kung magsiling siguro nga da sa siguro naga-stand mapati pa ko. Mapati pa ko siguro nga sa naga overnight. Kaya daw tahom na dang iyang panahuran sa una mo ng e-games na. O tisumong may mga persona nga taga Barangay Mandalagan nga nagtestify nga wala gid siya gali gistarda sa may Barangay Mandalagan sa may Mountain View Subdivision. Kay nabuking ang binutig ni former Congressman Albi Benitez nga sa kuno nag-star sa may Mountain View Subdivision. Di wala nyo gina-question nyo nga ginalantaw diri ang pag-apply sang power sang kuryente sang balay nga ginaplayan ni Congressman Albi Benitez. Nga ginbakal niya ang property April 19. Tapos na gindali-dali nila sang mga advisor niya kag ang mga sigurong gatod gid sini si Patrick Lacson mo. Si Patrick Lacson ang gatod gid sini. Kay nag-ako ni siya mo nga siya kunong author sang Ran Albiran sa siyudad sa Bacolod. Daw siya gid kuno ang author sini, daw siyang nag-una-una gid sini sang Ran Albiran sa siyudad sa Bacolod. Ti sobra nila ngayon to sa kay Congressman Albi Benitez na ginuwa ang mga ginamos, na ginuwa ang binutig na naga-star si Congressman Albi Benitez dira sa may Mountain View Subdivision. Tinabuking nga ang balay ang property nga ginbakal niya dira isa ka 1,000 square meters, no? 2 ka lote, tapos isa ka lote maginbakal ta siya nga structure nga daw gulang-gulang lang sa tahong pag-uro slaughterhouse. Kung ikaw nung may star ka sa structure nga balay nga nagaboard na nag-i-star ta mga kuto-kuto mga alagitit, no? Di wala tubig. Why gani ka-apply sang water line or sa Bacolod City Water District para may tubig? Nag-apply siya sang connection sa Sineco. Ti siyempre antes katakdan sang connection sang Sineco, sang kuryente, inspeksyonon ina sang ubo, no? Inspeksyonon sang ubo. Tigin pamangkot ang taga-ubo, telo struktura to. Hindi man to balay. May mga kabinet nga ginaubra, may mga lamisa. Kay gali, ilang balay nga ginasugid ni former Congressman Albi Benitez. Imo nila na yagali urang warom or headquarters kay mapapili sa congressman sa siyudad sa Bacolod tapos butigan niyang pumunuyo nga dra sa ga-star, no? Sige. Para nga tuloy-tuloy ato nga pagpangalagad, i-play ta ang press conference kahapon sa question and answer sa mga katapos ang media sa duha ka mga abogado nga nagtindog sining 3 ka mga complainant nga mo sanday attorney Jose Jaira Alimon kag attorney Marcos Aurelian, no? Aurelian Baflor nga among nagtindog as lawyers sining 3 ka mga complainant nga naghambal nya way na di siya star. Away na di siya star. Ang lain pagid kay nag-testify pagid ang barangay kapitan nga pinanakadekada nga nagkapitan dra si barangay kapitan Baby Parinyo. Dumduman ko sang una 1980s bago ko sa Bumbo Radio sang una nag 24 years ko. Kapitan na iya balik-balik na si barangay kapitan Baby Parinyo. Tisiling nga sugod nga nagkapitan ko doy ko nakita sang banas ni former Congressman Albi Benitez barangay ko kampanya ko doy ko nakita nga may Albi Benitez dira sa nasambit nga lugar. Pero
before sang press conference nga replay, i-acknowledge nato na ng aton nga mga nagpa-check attendance nga aton nga matag Palamatio. Roy Gia nagaupod sa aton Maria Nilda Cabaylo, Maria Nilda Cabaylo sang Biniquer Kabankaran, Barangay Kagawad Jose Zamora Siping sang Barangay Sunwan Talisay. Good PM kakampiri. Siyason watching to your program. Dark Shape 05 gopon man sa aton from Talisay City. Roy Gia, mayong hapon pa rin. Libot-libot ko di anay sa Talisay. Base pa lang may makitaan ko di. Ano makitaan mo da pariroy? Norlin Discartin gopon man sa aton watching from Talisay City. Damo listeners taga Talisay. That's why damo ta may mga komersyal ta sa Talisay nga nagakuano kay Wirecast kita da Permis Talisay. Edwin Villaros o akon nga amigo nga professor sa Paglaom State College sa Talisay gopod man sa aton. Jade Siason gopod man sa aton. Akon nga primo executive assistant sang Manog Vice Mayor nga konsyal Gabilasin pero sa kwan pa ni sa 2025 pa ni saya tapuson niya pa kunong iya nga termino as city councilor. John Javier sang Siltex Trading gopod man sa aton. Good PM kakampire. Edwin Villaros, ari lang kami rin nagapamati sa imo dire sa May Carmila, Bali, Talisay City. Albert Norbing Lorino, sir, ang amon nga pinalangga nga principal sa Habitat Elementary School gopod man sa aton. Mga faculty members kuno sang Habitat nagaupod gid sa aton. Jigs Pula gopod sa aton mayong hapon sir watching live. Sanday Romeo kag Brenda Hermiguso sang Villa Cristina, Barangay Tangob, Siyudad sa Bacolod, nagaupod sa imo program. Thank you for watching, Congratulations, SPM Gabilasin. Having a beautiful baby girl, babae, galing subang ni Councilor Gabilasin. Congratulations, Councilor, Julie Siason Biar, gaupod man, Barangay Suntin, Talisay. Ronnie Hondos, Barangay Sun 7, Talisay. Ano mo mo Talisay ba? O titabing mga tilaw, Barangay Sun 3, Talisay, gaupod man sa aton, purte, Pre good PM, nagamonitor lang kami diri sa Y&S Pawn Shop and Jewelry. Libre commercial mo to, libre commercial mo, pre, Keep safe and God bless. Thank you. Albert Contiga, no? Ikaw bayaran ni Bing na namian ka sang turi ngagin patindog ni Bing. Nanamian ka sang pagbaligya sa basiwa. Ikaw, Albert, kung kontraktor kag engineer ka, dapat matugda ka na. Kaya kaya kansindi, no? Way ka kansindi, katugda ka lang. Albert Contiga, Albert Contiga, way ka kansindi sang inahambal mo, borderline ang kurbayaran, gago mo Isugid mo Pamatud-an mo nga bayaran ko di. Gasugid ta di gusto. Gasugid ta gusto, may mga papilis ta. Ikaw yung gurong, anong papel mo? Ano ka, tol ka ni Albi Benitez, kinabayaran ka? Kaputot sa mi utro pag ining bagak nga sa Angela. Mga troll ni nung why hindi ko nga magbasa sa ilang mga messages Gideon Israel gopod sa aton migo ko nga police. Thank you so much for watching pare. Rolly Siocon watching live from Zone 16 Talisay. Mark Hansel Balderas gopod man sa aton mayong hapon sir. Monitor lang kami diri sa Barangay Matabang. Talisay mo damo ni sinas ba? Si Ray Gideon Israel, mayong hapon sa akong pinalangga nga abyan kag sa tanan nga mga followers sini nga programa. Leo Gumban sang GKP gopod na sa aton Bago City. Thank you for watching. Ike Gabilino, mayong hapon Borderline Ray, mayong hapon man sa nagalantaw sang imo program. Migo mo Ike Gabilino in Butuan City, gabi pa kalabot patas Butuan Rose Sotor, hi Ray, good PM, nagapamati kami diri from Barangay Son 14B, Talisay, Mangyapon, Grabe nga ito yung mga listeners, Ining mga troll nga nagatugda, pamati ka mo, Pamati ka mo.
Kay man ang inyo ginapatihan, mga lunsay binutig kag lunsay. Ang inyo nga idol o Albi Benitez nga binutig o. Aga binutig. Karon lang niya ha, karon lang. Pamatian ta ang replay sa press conference kahapon. Nga diri na booking si former Congressman Albi Benitez way siya nag-start sa may Mountain View Subdivision. Ginsentipayan man sa barangay kapitan, nga si barangay kapitan Rudy Parinyo, why siya kakita sang banas dira ni former Congressman Albi Benitez. Tabi gusto niyo ang mamiyor sa siyudad sa Bacolod. Subong pala nga daan nga binutig na. O sige, pamatian ta ang press conference kay may i-clear kita karon sa kay Atty. Baflor parte sa mga ginapamangkot kung ano ini ang domicile, ano mga butsilingon sini, no? Ari ng press conference kapon nga daw. Masugod ta press ko na, no? Sining hapon kag pasalamat ta ari si Attorney Jose Jaira Alimang kag Attorney Baflor, no? Mga hubin pa ning mga abogado ta ba si masuli ka mong question tani tiki na kung kuan balas lang, no? So by the way, amo ni silang abogado sa tatlo ka mga petitioner against kay former Congressman. Ginay kaya nilang duha ka mga abogado nga hubin kuno kay mga kamaan. Pero maalam pa rin sa ila. Sa ato sining press conference sining gabi. So kanong sino matag sa inyo opening statement, Attorney Baflor, Attorney Alimon. Ang mga nagatugda nga mga way mga alimo pamati kamo mayo ha. Para ma-plaster na sa inyo kung nanong natabo nga may nag-file sa petition. Attorney? Thank you, sir. Ladies and gentlemen, good evening to you all. Thank you for attending this press conference. So, we are all here. We are all here for a very apparent reason. It's because we filed Si Attorney qualification Marcos case Aurelian against Baflor ang inyong Mr. ginapamatian. Alfredo Abelardo Benitez with regards to his the transfer of his voters registration here to Bacolod City. Actually, our argument is very simple. Mr. Benitez is not a resident of Bacolod City. He was not a resident when he applied for his transfer of voters registration here, and he is not a resident of Bacolod City up to now. He is not a resident because he has not changed his domicile. Because in election law, residence is the same as a domicile. And we have a boatload of evidence to prove that he has not lost his former domicile. It is all here. It is all here in this opposition that we have filed today. And it is official because when I came to my office earlier, I got a copy of the summons with notice of hearing. It says here that the hearing for the opposition of Mr. Benitez's application for registration is on July 19 at 9 o'clock in the morning at the office of the election officer, Bacolod City. So the public is welcome to attend the said hearing. So I think that is all. That is the gist actually of our argument in this case. Question. Microphone, please. Actually, ma'am, we filed it on July 13, 2021. The time is 3:44 p.m. At the COMELEC. Attorney, when you saying Congressman Benitez, wala siya nagsaylo iya domicile, din siya ga-reside ya. Any place but Bacolod City. Come again, attorney. Any place but Bacolod City, that's for sure. He is not a resident or domiciliary of Bacolod City as of this writing. Bernie. So ano matabo sa iya? Sa iyang pag-file? If the opposition of the complainants is granted, then his application to become a voter here in Bacolod City will be denied. Next question, Dali. The usual reaction to your filing case is usually it would be understood or it would be politically motivated. So, any reaction to that?
Ma'am, today we are here to discuss the legal issue of the case. So, if there is any political motivation, we leave it to the public to decide. Okay, Paladal. This is the curious lang ko. Ano ginang gusto sa inyo mag-file sang case against kay Kong Albi Benitez? The question is domicile in Bacolod City. Actually, ma'am, it was these three complainants who came to us. And they are contending with all conviction that Mr. Benitez is not a resident of this barangay. Hence, he is not a resident of Bacolod City. Okay. Ay, di nabuso sang action na dyan din. Attorneys, good afternoon. For the benefit of everyone na lang and for the to be able to be understood sa mga listeners, what are the common grounds usually for the filing na hindi mangin registrant ang isa ka person? One of the grounds aside from residency is that he is not, the applicant is not of the age of majority and he is also not a citizen of the Philippines. Okay. Any follow-up question? Okay, Aiden. Actually, this question comes from Attorney Guanzon. The public is invited to the COMELEC hearing. Who says so? What's the question, ma'am? The public is the public invited to the COMELEC hearing? Yes, yes, ma'am. The hearing will be held in public. And of course, it will be the benefit for everyone to know the outcome of this hearing. Okay. Mitch. Sir, there are more than 9,000 new registrants subject for ERB hearing on Monday. Why only Albi? Actually, sir, we filed oppositions against around 220 other applicants coming from other cities and municipalities on the same ground that they are not residents or domiciliaries of Bacolod City. Do you have proof on that? Do you have proof? We have papers on that, and their hearings will also be scheduled on Monday, aside from Mr. Benitez's. Gilbert? 220, sir. Yes, around. According to what we've gathered so far, they came from different cities and municipalities in the province of Negros Occidental. Okay, any question? Nico. Attorney, may mga copies kami sa mga annexes, but can you expound kung anong basis ng complainant to declare RP nga hindi siya resident? Thank you for asking that, sir. Actually, in these types of cases, the burden of proof falls on the individual who claims that he has changed his domicile. Actually, if it were up to us, we don't need to provide any evidence. We just need to say that he is not a resident of Bacolod City. But I would like to believe that we have preempted him because we believe that the evidence that we have presented, we have attached in our case, will be the very same ones that he will present in his defense. And the evidence will show, the evidence will again show that he is not a resident / domiciliary of Bacolod City. You have already submitted that to the COMELEC or that will be submitted on Monday? Yeah, we already submitted this on July 13, sir. So it's up for him on Monday to submit Yes, the sir. counter one? Okay. Actually, he can submit it on the day of the hearing, which is on Monday, sir. Okay, any question? Okay, Radyo Manone. Attorney, ano kadugay ang pagpatigayon sa hearing? That will depend, sir, on the ERB, the Election Registration Board, on how long the hearing for Mr. Benitez's case will last. And also, the resolution of the case will also depend on them. If there's too much issues to be tackled in one day, I believe it will be reset to another day. Okay, Bumbuan. Attorney, magwa ang result. The ERB will decide, ma'am. It can, the resolution may go out during the day of the hearing itself, or can be reset. It can be reset to another day. Okay, Ann? Oo. Attorney,
Attorney, may we clarify, duha ka mo ni Attorney Alimon ang complainant or pila di ka dalawa complainant? We are the lawyers for the three complainants in this Okay. case. We are also collaborating with a firm that we have a tie-up with in Manila for So, this. so these complainants, hindi ni ma-divulge ang ilang, ma-disclose ang ilang mga names? Actually, ma'am, their names are in the complaint, Siya. in the first page. So what motivates them, attorney, nga nag-file gid sila sa nag-complaint against Kong Alvin? Ma'am, I would like to say it here and now anyway, that these people are affiliated with Grupo Progreso. But it was they who came to us with no direction from the higher ups at first. And then, they came to us, we did some initial research, and we found that yes, we have a good case. We have a good case against Mr. Benitez. After that, they went back to their leaders, and apparently their leaders supported their move, and that is why we did more research and the case build up, which culminated into the filing of this opposition. Attorney, ang resolutions ng ERB is final and executory. So the lost party will be able to appeal. The aggrieved party, the party aggrieved by the decision of the ERB, can always file a petition for inclusion or exclusion with the courts. Good afternoon. So, sa simple nga sugalanon, you're saying that Albi Benitez is not a resident of Bacolod City. Can you expound more about may mga proof ka mo just to give a background? Ano ang simple proof niyo nga to say that he is not a resident of Bacolod City? Well, residence in election law is actual residence coupled with the intention to remain in that place for an indefinite amount of time. So far, Albi has met none of these requisites. For example, we found here one of our documentary evidence is that he bought a piece of land 3 days before he went to the COMELEC and applied for the transfer of his voter's registration. The property he claims to be his has no water and electric connection. So how can he survive in that property when he has no water and electricity? Where will he get it? Can we say that this is a first step to disqualify him from possibly running for mayor in Bacolod City? We cannot say that for now because he has not yet filed his certificate of candidacy. So we will just cross the bridge when we get there. But definitely this case is to disqualify him as a voter of Bacolod City. Okay, follow up, Max and Carla. Sir, who are the complainants in the 220 more? The same three? They are actually various local leaders of each 4 barangays in Bacolod City. So after the leaders of GT heard that they were bent, these 3 brave complainants were bent on filing the case against Albi, they contacted us and told us to accommodate other complainants who would like to attest to the fact that these people who have been transferring from other cities and municipalities are in fact not residents of that place. They are aliens, outsiders. They are affiliated with Grupo Progreso. If you disqualify him from being able to vote, that is not amount of disqualifying him from being a candidate, right? Yes, yes, that would be the consequence because he has to meet the 1-year residency requirement for him to be able to run on May 9, 2022, if he runs. More question? last. Okay, follow up, Teresa. Attorney, Attorney, you've been saying that these people are affiliated with Grupo Progreso. So, that Grupo Progreso is really behind sa mga tao niyo.
was started by these three complainants and they came to us first. After we said that we had a good case against Mr. Benitez, then it started to snowball. After that, we accepted the complainants who claim that these people, these applicants from their barangays are actually not residents of their places. And you are private lawyers, not lawyers of Grupo Progreso. We are private practitioners. More question? Rajuman Lares? Attorney Dumac Ortiz mention niya may mga jurisprudence din sa Bacolod sa Negros nga isa sa site nga kaso is Mayor Silot Beramayo of Candone nga may ara na siya sa kontrata nga nag-install na siya sa isa ka boarding house but ginpaburan siya kag nangin alkalde sa Candone. Again, sir, when we talk of residents, we mean actual residents plus the intention to remain, which is domicile. So to be able to claim that you have changed residence, you should have also changed your domicile. So the person who claims that he has changed domicile has the burden of proving it. Actually, Mr. Benitez has the burden of proving that he has changed his domicile from wherever it was to Bacolod City. And it will all be revealed on Monday. More follow-up question? Last? Sir, you may answer or may not. Is there a monetary consideration for these three that came out? Is there a monetary consideration for you to act as their lawyers? Are you belong to the lawyers of GP also? We are private practitioners, sir. Whatever services we may provide, that will be the subject of client privilege, so we cannot disclose that. Thank you, sir. May mga gusto pa may mga parting words ang aton duha ka mga abogado inline sini nga kaso, attorney? Yes, sir. Actually, the people who process their application for transfer, we are studying the possibility of filing the criminal charges against them for lying under oath, for claiming that they are residents of Bacolod City when in truth and in fact they are not. That is the consequence of lying in your application for registration or transfer. Okay, no? So amoy adto ang press conference nga gin patigayon kapon nga adlaw, no? Naging tambungan naton sa isa ka restaurant sa isa ka lugar sa siyudad sa Bacolod sa diin gin sabat sang duha ka mga abogado nga mo sa attorney Jose Jaira Alimon, kilala kung nigalista ka relative yan ni taga Talisay kag subong man attorney Marcos Aurelian Baflor, no? Nga sa diin nagsabat sa tanan nga mga pamangkot sa mga katapo sa media, no? Antes ang aton nga pagbasa sa iban nga mga messages sa aton sini live streaming, no? Basahon naton anang iban nga mga comments diri sa aton sini nga pagpangalagad, pero I am very sorry ang iban nga mga comments hindi naton mabasa kang iban diri daw mga labugay na lang ni, no? Siling ni GAXL Candelario o pati si Dula Pikion pa ni Albi Benitez ti sinabing mapati siya kung magmayor sa siyudad sa Bacolod. 5 pa ka sige, hindi talaga pagbasahon, ha? Wala respeto, gusto niya nga mag-mayor, wala pa gani eleksyon o nagawadang na. O siling naman ni 4102 sa aton text hotline, siling niya
Hindi na may pagbasahon na. Kaya daw kaluluoy sang mga mensahe diri kontra kay Albi Benitez, oh. Nya tani Albi Benitez pa kami. Malbi pa kami galing kay Dra Palangani daw nagabinutig na siya, no? Okay, daligid lang ha. Tawagan tanay si Attorney Marcos Aurelian Baflor kay may pamangkot kita sa iya, no? Sa bahin sang iban nga mga pamangkot sang aton sini nga mga kauturan nga nagaupo diri sa aton nga pagpangalagad. Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad ginadulaw sa inyo sang e-pharmacy nga yara na hamtang dira sa May Rosario, Cagarita Street, Ciudad sa Bacolod. Ang nagabaligya sa mga bulong nga mga branded kag mga generics, gusto nyo nga mga bulong bisan ano lang kompleto sila, no? Ang e-pharmacy ginapalagiyahan sa pamilya Espinosa sa siyudad sang Bacolod. Dali lang tawagan ko si Attorney Marcos Aurelian Baflor kay gusto kitang may klaro sa iya bala, no? May klaro kita sa iya parte sa mga pamangkot sang iba naton nga mga kauturan. Kaya ang iba niya way kaintindi sang mga terminolohiya sang mga inabogado, no? Parte sa mga pagpaintindi, especially ining domicile nga gina-emphasize kay kapila suliton, ang domicile nga ginahambal nga sa pagsaylo ni former Congressman Albi Benitez sa siyudad sa Bacolod. Attorney Marcos Aurelian Baflor, mayong hapon, sir. Mayong hapon, sir. Sir, bago lang naton gin-replay ang press conference kapon yung gintambungan naton, no? Una nga pamangkot diri, attorney, gusto nila mensindihan anong domicile, no? Na mensionar diri sa mga dokumento angot sa pagsaylo sa residency ni former Congressman Albi Benitez nga wala man siya nag-istar gali sa iya sini nga ginbakal nga property, no? Attorney? Actually, sir, ang butsilingon sang domicile is legal residence. Now, under sa election law, ang residency is the same as domicile. So, change of domicile, amo nang gina-require under sa election law kung gusto mo magsaylo for purposes of voting and purposes of running for office. Amo nang gina-require nga isayloon mo ang domicile mo sa lugar nga kung din gusto mo magboto o kung din gusto mo magdalagan. So, subong sini, may mga questions, no? Ano ang labot kuno? Actually daw kasimple nga pamangkot, ano kag daw gapalingin sa ulo sang tao? Ano ang diferensya kuno anong labot sang electrical application pagpatakod sang kuryente sa structure ngin bakal ni Congressman Albi Benitez nga ginapaobra kag ginahambal nga balay nga daw hindi man balay. Linya sang tubig kag linya sang kuryente, ano kunong labot sini diri nga amo ning gina-question, attorney? Paano ka kay-star sa isa ka panimalizer kung wala ka tubig ka kuryente? Hindi ka magkuha sila. So, athag. Diba? Athag, no? So, sige, sir. Isa na sa mga pro-iba na igimbutang na munda na makapatuod sa ginahambal namon nga wala da siya ka-star. Wala sa star. Wala gid sa plano ta mag-star. So, ang domicile daan, so hindi lang na physical nga struktura kagapag i-start mismo. Dapat, ang sa domicile, may asang ilistaran kag sang intensyon na mag-stay there for good. Basta mapatay ka. I see. Amo nang butsilingon sang domicile. Ang butsilingon sang domicile. So, sa iyang sa papilis nga ginatamda naton, si Congressman Albi Benitez, nagbakal sang property dira sa may Mountain View Subdivision. Kag even ang barangay kapitan nag-certify gano nga since nga nagka-barangay kapitan sa dugay-dugay na ni Attorney Bibi Parinyo daw ang nagkapitan mo. During the time sa Bumbo pa ko 1980s kapitan na siya. Nag-certify siya nga wala sang itsura nga Albi Benitez yung nag-start doon sa may Mountain View Subdivision. So si Congressman Albi Benitez ari diri sa Annex A, pila ka mga talking points nga aton ginabasihan sa mga papilis. Ining Annex A, deed of absolute sale, purchase of property that was on April 19, 2021, no?
sa na-address ini sa Mountain View Subdivision, Barangay Mandalagan, Siyudad sa Bacolod. 3 days after, nagparehistro siya sa Bacolod City Comelec Office. April 22. So kung bot siningon ang disqualification para ma-disqualify siya sang iya kandidatura kung mag-file gid man siya. Kaya pa man sa kanina kambal ko no nga open ko no siya for running for mayor po pa sa nagkonfirmar nga madalagan siya. If ever nga kung magpapili siya, mag-file sa sang iya sining certificate of candidacy, barangay kapitan o city councilor or congressman or mayor, pwede siya disqualify bangod sa suno sa Omnibus Election Code. Kinanglan mayara sang 1 year. Isipon tagid sir ang inadlaw nga hindi makasunod sa 1 year residency ni former Congressman Albi Benitez kag hindi iya kompleto ang isa ka tuig, sir, automatically ma-disqualify ni siya. Pwede niya actually magamit as ground nga ma-disqualify siya kung magdalagan gid siya. Kung magdalagan siya. Ay pa lang may deny ang transfer for application for transfer voters registration. Isa sina sa mga konsekwensya is hindi gid siya magwada, hindi siya residente up till now sa adlaw nga mambalang ERP nga disqualified siya. Oo. So, kung isipon ta ang April 19 kag April 22 nga nagparehistro siya, kag kung isipon ta nga mag-start sa kag seriously nga ra nagit siya nag-start kabusa sa 1 year residency, attorney, no? Sulod siya kung magdalagan siya sa May 9 2022 next year, sir. Wala question nga makabuto siya, pwede sa kabuto. Wala man question. Oo. Pero kung mag-file sa sang iya kandidatura, ma-disqualify gid siya. Kung di pa lang sir, ma-disqualify siya bilang butante sa Bacolod City kahit hindi siya residente. Ang konsekwensya again is hindi man siya makadalagan by next year kung magdalagan siya. Hindi sa kadalagan, no? So, may gina-cite, no, sa iban nga mga nagapresentar sining isyo, kaya ang iban ko nung mga mayors, attorney, pwede man lang ganing ang iban ng mayor dito sa EB Magaluna, may balay sa Bacolod. Di pwede man lang mag-mayor. Pero inaiya galing attorney na umaong nga, so, si Rizaston niya, istanas Bacolod, mayor sa Talisay, o konsyal sa Talisay, na anuman. May ang rason lang sir nga iban nga opisyal nga may makadalagan sa lugar nga wala sa sang domiciles, wala may ka-question. Now kung may ma-question kag abot na sa Comelec kag sa korte, lain naman ang istorya. So sa rason. So ang hearing isumon gid ni siya sa 19, attorney? Yes sir. Nagpakita naman ko sa press con gagapon sang summons election officer Attorney Trinio Canya to Mr. Benitez, naging copy furnish man sa amon. Prohiba. What if kung hindi siya pareser kag abogado yang pagpakita? Kung hindi siya mag-appear sir, sayang kay ground na nga i-deny ang iyang application. So expect kami nga maabot siya. Tisadyani, kahapon naga-live streaming kita. Nagasulod sa aton nga live streaming si Bing Guanzon, si Kwani Commissioner Romina Guanzon, nagapamangkot siya, this is public or private ang hearing? Definitely sir, this is a public hearing. The public can attend if they want. Baka ma-public iba ni Goro, pero hindi tani kapasulod sang damo gid kamanti may health protocol kita nga ginapatuman pasubong. Ang ERB public hearing ni sir, pero siyempre masunod na sang protocols nga i-set sang ERB kag sa mga otoridad naton para may safety, para man sa safety sang tanan. Sige sir, no, kabay pang kami sa media makakover kami
para nga ma-update nato ng aton nga matagpalamatik hindi amo ni sumong ang ginabantayan parte sining protest ang tatlo ka mga persona. Mangkot dili ko sana ning tatlo ka managapamangkot di blao. Ang mga tatlo ni ka mga persona private kwan ini mga individual or empleyado ni sa syudad. Private complainants sila ang ilaga mga circumstances sa complaint nakahatag na ko sa media, so welcome gid kamo nga i-disclose na sa publiko. Sige. Okay, sige. Sige sir, thank you so much sir. Mga jotaw lang lang ang mga pagpa-insindi kay may kadamo nagapamangkot sa aton nga mga tagpalamati ang hindi nila mo insindiante may kay kulig na tapaintindi sa publiko nga lang ini nga ginapamangkot nila sir. Abogado kamo kuno sang administrasyon o kung nagbulig lang kamo ni sa mga nag-file sang complaint against former Congressman Albi Benitez, sir? Amon law officer, amon law firm private niya. So private practitioners kami. Nakauna niyang complainants kadto sa amon. Okay. Nadula siya. Hello, sir? Attorney? Hello. Sige, attorney, go ahead. Yes, ang hambal ko is private practitioners kami, sir. So, ang ini mga complainants, sila ang nagkadto sa amon. Sila yung nagpalapit sa amon. Sila nakauna. Okay, sige. So, ang part niya sa practice lang namon. I think, by the way, sir, hindi ko malipat, kung mapirdi ni sa kaso si former Congressman Albi Benitez, ano ni final and executory o pwede ni sa makapilar sa higher court sa Manila, attorney? Ang sa ERB, final and executory na, pero makapal man yapon ang agrabyado nga partido sa inclusion or inclusion/exclusion nga petition sa MTC based sa Bacolod. And then makalabot pa na sa RTC. Ang sa RTC, amo ng final and executory. Pero pwede pa nakalabot actually sa Court of Appeals kag Supreme Court kung mag-question kami sa kung ibutang sang agrabyado nga partido naging abuse ang discretion sang RTC or sang RTC ang ila paghatag sang judgment. Okay, sige. Attorney, thank you ha. Salamat kag sorry sa disturbo dila sa imo ha. Welcome, good sir. Thank you. Okay, mga kabyanan, attorney borderline. Kailangan di ko sa ulong yang full name kay Duwanis lang mo. Attorney Marcos Aurelian Baflor. Sa Talisay may Baflor, no? Kada sir. Thank you, thank you, sir. Sir, thank you. Attorney Marcos Aurelian Baflor, isa sa mga abogado sa tatlo ka mga nag-file sang protest. Kag sumuman, Attorney Jose Jaira Alimon sa siyudad sang kagabi nag-message sang akon nga bat sa Talisay nga relative nila ni kuno si Attorney Jose Jaira Alimon kag maalam niya nga tawo. Hindi ni man ang sa kampo ni former Congressman Albi Benitez daw kahikay nila sa mga abogado nga kamanghubin pa kuno pag daw wala pa ni kamaan sa mga parte layi, no? Purting ang mga abilidad sa mga trolls, no? Daw sobra pa sila sa abilidad sa mga abogado na nagrepresentar sa mga dokumento. Maara gani nga mga abogado matali galing kay wala man nakakuha sa bar, di kundi ang waya. Anong panawag nyo sila siya? Anong panawag nyo sila sa iya? Sige. Cristina Nunal Baluyot sa Macau nag-upod sa aton. Thank you so much for watching, ma'am. Perly Gonzales nag-upod na sa aton. Nga mabalaan gid ni kag magwa gid ni ang tanan nga kabutigan nga ginahimo ni former Congressman Albi Benitez. Alupi pa ngayon. Yaw nila lang ko na iya magtulo title ya. Hindi ko na nanamian i-address na lang siya sang iyagid nga original kay ti amo na iyang ang muna yang identity former Congressman Albi Benitez, no? Silang sa iban, siling sign of panic kuno ni Mayor Bing Nulandia. Tingin na sabat man din sang isa man ka nagahatag sa mensahe.
Nga basi ka mong nagapanik kay hindi ka pasar nga hindi qualified magpadlagan si Congressman Albi Benitez yung mamayor sa Bacolod. O sa ni 4603. Wala pa nga ni nagmayor ninto yan ang Bacolod nun. O sige. Hindi ta kabasa sa mga mensahe nyo ha kay why na kita tinuon overtime na kita. Buwas, may buwas pa man Biyernes buwas no? Biyernes buwas no? Sige, padayon tali aton sining pagtalakay sining isyo ining pag-complain sang residency pag-question sang residency ni former Congressman Albi Benitez diri sa may barangay Mandalagan kag ginsertifayan man sang kapitan nga wala siya nakakita sang banas ni former Congressman Albi Benitez nga naga-star bilang kapitan kuno. Way gid siya sa may nakita da halin sang una. Hala, gindali-dali ni nila mo. Gindali-dali nila way nila na igid ginpiho ha. Tanawa nagkabukingan. Sige. Way na kita tiniyon sa atong pagpangalagad. Buwas naman. Sa ngalan sa atong mga technical partners ng Rios. Kung man sa aton nga mga technical engineers, Ray Ikang Kaglista Kang. Sa ngalan sa aton nga admin chief Ma'am Leds Kilantang, ang aton station manager Bong Tan. Ini ang inyo abiyan sa mikropono, ang inyo karunda kakampi mo pa. Ray Siason, salamat, mayong hapon. Order line. If you destroy my country, I will kill you. Pag ganon kayo ng ganon, papatayin ko talaga kayo. Wala kayong silbi para sa akin. Salot kayo sa lipunan. Ang mga mainit na mga balita, mainit na mga issues, inyo mabatian diri sa palatuntunan. Borderline. Upod sa inyo alagad, Ray Siason. Borderline. Sa bakunang parating,